Hindi ka makahambal, ha? Nakibot ka gid, no? Nakibot ka gid sang makita ako. Kaupod sang akong duha ka bilog nga tinaw. Hindi ka namon pagpulihan, ah? Nautdan ka na balasang dila? Nga daw nag-apa ka dira? Nakita ko sa naong mo nga daw nahadlok ka eh. Ops! Saan din ka matakto? Ha? Hey! Oh! Hindi! Natumba si Stephen! Mabangon ka! Hey! Diyos ko! Diyos ko! Alan! Nagakadurot na nawang ni Stephen! Husto na ina! Husto na! Nagakamang ni si Stephen! Makamang ka? Saan di ka makato? Hay! Diyos ko! Naglapos ang katungasang lawas niya sa dingding! Malagyo siya, abi! Kani ka! Diyos ko! Paulanan ko sa sumbag ang nawang mga ina! Diyos ko, Alan! Napatay mo si Stephen! Alay ka mo! Pungginin niyo si Alan! Pungginin niyo siya! Hindi! Wala nagahulag si Stephen! Alan! Husto na! Utang ang buot! Husto na! Kung mapatay mo siya, ano pang pulos? Hindi na! Tuma na nga nawasak mo sa imo mga kamot ang inawong! Babayin na lang siya! Utang ang buot! Ang bata nga to, dalon natin sa ospital. Dalon natin siya. Basi ka mabuhi pa siya. Nasiligan ka nga, nadala na siya sa ospital. Kung matuod, ina, kinahanan katuan natin siya. Sugere siya sa matuod. Kaya kung hindi, masakit ka. Tob-tob nga mapilitan ka lang sa pagsugid sang tanan. Sunugon ko ang bugos nga balay dre. Gani, ang maayo pa. Magsugid ka na lang sang gusto may balaan ni Mrs. Puras. Ato siya sa isa ka kwarto. Magsunod ka mo sa akon. Dora, kani ka. Diyos ko, wala na siya nagahulag, Alan. Patay na siya. Oo, makaluluoy man siya. Makaluluoy man ang batang ina. Kung tani, gindala na lang siya nga daan sa ospital. Dira na ka mo. Sa din ka makato? Wala na ako sang labot, dire. Ano nga wala? Ha? Madamo ka sang salabton. Ibilin ko ikaw sa doa ko kakaupod. Sila nang matapos sa iban nga buluhaton dire. Dona, dali na! Idulong ko ikaw sa inyo, Dona. Makikita na ako kay Andy. Paibaloon ka siya. Nga wala na siyang tsansa na makagwa pa siya. Gani ihanda niya ang iya kaugalingon. Sa madamo nga tinuig sa sulod sang prisuhan. Ano nga madamo nga tinuig? Sa madason nga adlaw, buhato ng pagpagwa sa iya sa prisuhan. Alan, hindi na natin papadayunon, ina. Ano? Ano nga hindi pagpadayunon? Nahimos na ang tanan, Dona. Hindi ba lang nga ikaw man ang nagpamatod? Nga hindi na natin pagpadayunon, ini? Wala na ina sa akon mga kamot. Ato na ina sa mga kamot sa mga tao. Nga ginbayaran. Ato na sila tanan sa prisuhan. Kag nakahibalo na sila sang buhato nila. Apang Alan, madamo nga kabuhi ang mausik. Nakahibalo ako sila. Kag nahandaan na nila ina. Wala na sang makapugong sina, Dona. Magluwas lang kay Andy. Apang nakahibalo man ako, nga bisan si Andy, hindi na makapugong. Kung buhaton niya ina, siya ang una nga mapatay. Kagini lang siya, kundi pati man kita. Mabutang man sa katalagman ang aton kabuhi. Hindi nila kita pagluwatan, tub-tub nga hindi kita mapatay. Amoy na ang ginatuman nga kasuguan sa mga tao
sa pulo sang sindikato. Apang Alan. O sige na, magpahuway ka na. Makaibalo ka lang sang balita halin sa akon. Apang hindi ka anay magpakita dito. Mahimo nga makita mo si Andy. Apang mapatay ka. Hindi. Hindi niya mahimo, ina. Nabatian mo ang tanang niya ginhambal ni Stephen? Nabatian mo kung ano nga sari sang kabuhi ni Andy. Nahimo ka ganin niya nga cover sang tanan niya nga bulhaton nga illegal? Si Andy may asawa dito. Kag may anak sila. Kag isa ka bata nga lalaki. Nakaibalo ka bala? Nga nakita ko ng babae nga ato sa prisuhan? Kag naga-opdanay sila ni Andy. Abay, ano? Oh my God! Nga nakasulod ako sa kabuhi ngayon eh. Nga Madugay ka na nga nakasulod doon na. Sa adlaw nga nagpakasal ka kay Andy. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Color Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise.
Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Tawgalang ninyo ako sa ngalan Lai. Nagapanuigon sang 56 anyos. Isa na ako kabalo. Pareho sang iban ako man may kasaysayan sa kabuhi nga gusto ko panumbalikan diri sa Dear Diary. Isa na ako sadto ka teenager. Sadto nga tion, sa Manila kami nag-estar. Ang akon magulang nga lalaki, tawgon ko lang kay Dodoy. Nagatrabaho siya sa isa ka bangko. Tatlo na lang kami ang nagapangabuhi. Si Dodoy, ako, kagang amon lola. Ang amon ginikanan, napatay sa ikaduha nga inaway kalibutanon. Sang ulihi, ang akon magulang, gin-assign diri sa bangko sa Negros. Gani nag-upod man kami sang akon lola. First year high school ako sadto. Kag stranger gi kami sa among nga duog. Maayo lang kay mabuot ang amon kasilingan. Labi pa si Noel nga nagabulig sa amon. Sadto, graduating na siya sa high school. Pagligat sang pila ka tuig, nagpangasawa si Nong Dudoy. Dire kag nagsugod ang amon kalbaryo sang akon lola, bangod nga kalain sang batasan sang iya asawa. Agud mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Nang, hatagi man ako sa inugbakal sa akon papel kag ballpen ay. Ano? Do ginatagan ko naman ikaw? Ginaano mong papel kag ballpen, ginakaon? Ay, Kwan, wala na sang unod ang akon ballpen. Dasun, naubos naman ang akon papel. Ay ang pagdumdum mo, ginapamulot lang ang kwarta nga ibakal sina. Pila man lang ang sweldo sa magulang mo. Gusto lang gani nato na to'y bakal sang pagkaon. Kadamo pa nga daan sa ginasagod ko. Uti, di na lang gali ako makuha sang akon galamiton sa eskwelahan nang. Ang botsi mo? Nagsiling si Manong Dudoy, nga mangayo lang ko na ako sa imo, kaya tagan mo ko. Kaya nagpati ka man sa magulang mo nga ina? Abi, halina, kaya may ulubrahon pa ako. Oo, nang. Kanami sa iya magsiling ata, gani ako sang kwarta. Pero pagtalikod ni Manong, nagapangakig man siya, Lola. Sige lang pabayin na lang na siya. Naperdi na siya siguro sa sugal. Gani nga mainhit ang ulo niya. Kalain sa batasan niya. Maayo lang kung ari si Manong Dudoy, kay kanami sa iya. Pero kung wala gani, nagagwa na matuod niya nga batasan. Sige na. Gusto na ina, ha? Maghulam ka na lang sang papel sa classmate mo. Oo, la.
Lay! Si Noel na. Kinapaypay niya ako. Kag nagapalipod siya sa may tanong. Mapalapit ko sa iya. Ah! Noel? Nga Areo. Bato na ini, oh. Ba? Kwarta man ina. Ibakal mo ini sa kinanglanon mo sa eskwelahan. Ha? Baw makauluya. Sige na bala. Kuha na ini. Nakaibalo ako nga wala kasang kwarta nga ibakal sa imo kinanglanon sa eskwelahan eh. May sobra ako. Ganiya ihatag ko ini sa imo. Salamat kid Noel Sa pila ka adlaw, makabayad kid ako sa imo. Wala sang kaso sige, maglakat ka na. Oo. Kabuot sa iya. Wala siya magkahibalo. Ngahalin pa sang una ko siya nga makita. May crush na ako sa iya. Kag nakahibalo man ako nga may crush man siya sa akon. Ay, ampot Kanami lang Che, ako na lang mabuhat ng assignment para sa imo, ha? Kag bilang bayad, hatagan mo lang ako sang papel. Ate, okay, para amo lang ina. Salamat. Ako mangganing maobra sang assignment sang aton iba niya classmate, Kay bayaran nila ako, para nga maibakal ko sang ballpen. Ginsugat ko ikaw. Antes kita magpauli, makadto kita na sa aton paborito nga lugar. Sige ay, gusto ko man nga makabisita dito liwat Pero, hindi ka lang magpanugid bisan kay sino nga nagapamasyar kita dito Basi bala kung akigan ako ni Manong kang ni Lolaw. Hindi Isa pa mapauli man dayon kita. Isa man si Noel sa nagabulig sa akon mga kinahanglanon sa eskwelahan. Isa ka bes, ginhagad niya ako nga makadto sa amon paborito nga lugar nga masami namon ginakadtuan. Sa pagpadayon ko pagit. May isugid ako sa imo, Lay. Ano ina, Noel? I love you, Lay. Oo. Madugay na ako nga may crush mo. Noel, basi nagalahog ka lang, Wala ko nagalahog. Saksi pang lugar ngayon, nga matuod ang akong ginasiling sa imo, Lay. Kagluyag ko nga makaibalo ka, nga malakat ako sa Cebu pagkatapos ng atong graduation. May nga makadto ka sa Cebu, Dito ako mapadayon sa pag-eskwela. Noel, kung dito ka na, basi kung malimtan mo ako, Hindi na matabo. Hindi ako magtalikod sa imo, bisan ano pang matabo. Amo man ako, Noel. Hindi man ako magluib sa imo. Hindi ako magtalikod sa imo. Promise.
Lay, kadamo na gid sining sulat ni Noel sa imo. Daw mapuno na ang sako nga iniho. Oo, La. Ano kay kada simana, nag-abot ang sulat niya para sa akon eh. Kag imagine ha, 5 ka tuig na nga nagasulatay kami nga duha. May trabaho na bala siya? Oo, La. May obra ni siya dito sa Cebu. Mabuot siya nga bata, Lay. Kag nalipay ako, nga mabilin ko ikaw sa maayo nga kamot apo ko. Kay Noel. Nga nagalaka ng iya pagsulat sa akon. Sang uli, wala na gid ako sa nabaton. Diyos ko, hindi man pag-itugot na maging bulos na siya sa akon. Hindi man pag-itugot. Tama ka hugot sang amon pagsumpaan na nga wala sa matalikod sa amon kisumpaan. Kagsupong, amo na inhina tabuho. Noel, anong natabo sa imo? Anong natabo sa imo? Hindi na ako makapadugay sini. Kinahanglan nga mahibalaan ko. Kung nga hinali lang siya nga nagbago. Subunggid, apason ko siya sa Cebu. Lay, ikaw? Oo. Ako ni tita. Ay, nga ari ka man. Saan mo natultulan ang balay namon diri sa Cebu? May address sa akon si Noel. Wala siya makasulat sa akon, tita. Kagluyag ko nga makahibalo kung anong natabo sa iya. Diin siya. Ari bala siya diri? Ay, oo. Ari siya diri. Ari siya diri? Abang, nga wala siya nagabalos ang sulat ko. Ay, hindi siya maluyag nga pahibalon ka pa. Luyag niya nga malipat ka sa iya. Abang, anong rason, tita? May balatian siya. Kag hindi na siya makaangkon sa anak. Tubtob sa noon. Ano? Amo lang inang rason, tita? Oo. Hindi na kuno siya magpakikita pa sa imo tubtob santo. Tita, pasudla ako. Kuan, hindi siya magpasugot ka makita ka pa. Ganing maayo pa, maghalin ka na lang. Luyag ko siya nga makita. Palihog, pasudla lang ako. Sige. Magsunod ka sa akin. Noel! Ako ini! Buksing puwerta! Hindi ko ikaw pagpasudlon, Lay. Maghalin ka na lang. Babayiin na lang ako. Kalayo pa sang akon ginhalinan para lang nga makita ka. Kinahanglan nga mahambal ko ikaw, Noel. Magalin ka na! Hindi ka pala makangob sila. Tapos ng tanan sa aton. Halina! Hindi ako maghalin. Tubtob
akong pag-antos. Magaling ka na, Lai! Hindi ako magalin! Sa isa lang bala ka pisok, ihaboy mo mga tinuig nga aton ginsaluhan nga kalipay. Kaga mga matamis nga pangako. Makabatas ka bala nga kalimtan na lang naton, ina? Noel! Nagpanumpa ka! Nagpangako ka! Nga wala sang isa nga magtalikod sa aton! Nalimtan mo na bala, ina? Maluoy ka, Noel! Masudla ako! Luyag ko ikaw nga makita! Pagkatapos, mahalin ako! Please! Please, Noel! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Ang oras ay Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Nakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. Apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
Kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kung oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Mayong hapon, mga kabombo Negros Occidental sudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Nakaplag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, petsa 21 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa ring Christmas countdown, may nabilin kita nga 95 dias na lang Pasko na. Kakarama kabomoliton kita sa aton sa ring mga headlines. Incumbent po ng barangay sa Barangay Sefriya, Bacolod City, pabor sa postponement sa barangay and SK elections. Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran gindesignar bilang acting mayor, samtang yara si Mayor Albi Benitez sa Estados Unidos. Hagna nga nagatukod sa Negros Island Region, yara na sa first reading sa Kongreso. Bacolod City Police Office nagapadayon ng operasyon batok sa illegal gambling. Malapit sa 75,000 nga balor sa illegal nga droga na konfiskar sa bypass operation sa sudad sang Silay. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombolito na kita sa Baditalye. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Nagapati si Negros Occidental 5th District Congressman Attorney Dino Yulo nga mas maayo nga mag-concentrate ang gobyerno sa mga post-pandemic efforts kapadulong sa new normal. Rason ko nga nagboto ini pabor sa postponement sa December 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan elections sa masunod nga tuig. Kahapon ginaprobahan na sa third and final reading sa House of Representatives ang House Bill 4673 nga nagapostpone sa December 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan elections sa masunod nga tuig. Sa sesyon sang Kamara, 264 ang nagboto nga nagapabor sa postponement, ano may hindi pabor kag 3 ang nag-abstain. Sa interview sa Bombo Radio kay Yulo, ginpaig sini nga mas maayo nga mag-focus na sa karon ang pungsod sa mga efforts padulong sa new normal alabi na sa economic recovery. Suno sa iya kung may wala nag-perform sa maayong nga barangay official, oportunidad na ang dugang isa ka tuig agud ila mapakita ang performance labi na kung may plano ang maining nga magpapili sa masunod nga eleksyon. Sunod diri ang hagna iga-transmit pa sa Senado kag nagagwa sa committee report sa upper house nga sa sining nga semana, posible nga ila na mapasar sa second reading ang Senate counterpart sang hagna. Suno kay Yulo ang Kongreso ang natalana nga magpadigan sang break sa katapusan sa bulan antes ini dapat nila nga matapos ang deliberasyon sa postponement sang barangay kag SK elections kag pagpasar sang budget. Akon mayor nga rason no kung nga nag-upod kita sagna sa pag-postpone sa barangay and SK election, simple na katama no. I think we need to concentrate on more efforts no for us post-pandemic, or at least no thinking along the line no hapal nila patapos ng pandemya no, although that is another question whether that is true or not no.
But more importantly, I think it is for us to concentrate on effort towards normal. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo. Samtang pabor ang incumbent punong barangay sang Barangay Estefania sa siyudad sa Bacolod nga hindi madayon o ni-postpone ang barangay and SK election subong nga tuig. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay punong barangay Jerry Tingson, ginapaboran sini ang House Bill 4673 o ang nagaduso sa postponement sa barangay and SK election subong nga tuig kag isulon sa Disyembre tuig 2023 apang sa Kamara pa lamang ininaaprobahan nakadepende pa sa Senado kag sa Presidente agod nga manginlayi. Suno kay Tingson, maayo man nga hindi madayon ang barangay and SK election subong nga tuig, bangod mapadayon sa mga incumbent ang naumpisahan sa mga ini nga mga proyekto bangod duhaman ka tuig nga wala makahimo sa mga proyekto bangod man sa pandemic. Apan kung madayon man ang eleksyon nakadepende man ini sa mga pumuluyo kung sino ang pilion, kag kon siya sa gihapon ang mapilian bilang punong barangay bangod willing man ini nga magserbisyo para sa mga pumuluyo sa Barangay Estefania sa siyudad sang Bacolod. So, sa tanan nga mga performing kapital sa barangay, so at least padayon ang ilang nga pag-perform sa ilang nga barangay, padayon ang pag-apply sa basic services sa ilang barangay. So, of course, ako in my part, maximizing the delivery of the basic services. Nabatian si punong barangay Jerry Tingson sang Barangay Estefania. Gindesignar ang vice-alkalde sa Bacolod bilang acting mayor sa siyudad samtang yara sa Estados Unidos si Mayor Alfredo Benitez. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, nabato na sini ang gipirmahan ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga Memorandum Number 099 nga makapungko ini nga acting mayor malin sa Setyembre 15 to 25 to 2022. Inibagod si Mayor Benitez sa nagupod kay President Bongbong Marcos Jr. sa engagement sa Estados Unidos o kon sa United Nations General Assembly. Suno kay pamilyaran kung out of the country ang alkalde masunod nga rule of succession sa bagapungko nga acting mayor apang kung travel sa alkalde sa iban nga bahin sa pungsod mahimo nga maging acting mayor ang kalyado o kun ang city administrator. Ginpaigman sini nga temporaryo lamang ang iya nga pagpungko kag in place naman ang government structure sa siyudad sa Bacolod. Bilang acting mayor sa siyudad sa Bacolod kung may permahan gina-forward man ini sa iya sa secretary to the mayor samtang kung may mga issues kag kinahanglan sa intervention ara lamang ini kung kinahanglanon temporaryo man sining imuon ang tanan nga mga functions sa alkalde magluwas sa hire and fire sa mga empleyado sang syudad. Until September 25. I think part sa siguro sa delegation ni President Bongbong Marcos sa United Nations Assembly last Thursday, September 15. For me, ang in place yung aton government structure, ang organization in place na handled by respective department heads. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. May ginconvene na nga technical working group tuhoy sa liwat nga pagtukod sang Negros Island Region. Sa interview sa Bombo Radyo kay Negros Occidental 5th District Congressman Attorney Dino Yulo, yara na sa first reading ang hagna nga nagatukod sa nga NIR kag may ginconvene na nga technical working group. Suno kay Yulo ang labing una nga meeting ang ginpatigayon duha ka semana ang nakaligad kag matapos ang formal nomination sang technical working group na isugtan nga mangayo sila sang opinion sa Region 7 mungod mayara sa nagkalain-lain nga version ang House Bill. Nalakip na diri ang pag-include sang Siquijor kag duha ka probinsya nagikan sa Region 7. Ginalantaw man sini nga posible nga mahatagan sang prioridad sa masunod nga tuig ang liwat nga pagtukod sang NIR depende sa budget. First reading na and then may convene na nga technical working group. We had our first meeting about 2 weeks ago siguro, and then thereafter a technical working group was formed. So I think thereafter ang natabo mo lang to was after the formal nomination sa technical working group inang mangayo sila sa opinion sa Region 7. Nabatian si Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo. Ginasuportahan sang commanders ng 30th Infantry Brigade sa Philippine Army ang hagna nga nagaduso sa SIM card registration sa pungsod sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, personal siniya, ginasuportahan ang SIM card registration bill. Suno sa kay pasaporte, ang hagna ang nagaduso nga antes makabakal sang SIM card mayra sang requirements nga kinahanglan i-provide kaangay sa police clearance kag driver's license. Suno diri mas maayo nga marehistro ang
ang SIM card bangod sa tuman na ka-high-tech ang panahon sa karon. Madamo na sa nagapang take advantage gani mas mayong rehistrado ang SIM card agud nga malikawan ang mga nagapaminta gamit ang naregisari nga numero. Sunod sa 3rd Commander paagi sa SIM card registration, may bulaan kung sino nagabuso sa paggamit siniya. Sunod pa diri mayara na sang safeguards nga ginbutang agud hindi magdasig nga ma-access sang bisan sino nga personal information sang nagbakal sa SIM card. Makabulig man ang SIM card registration sa seguridad sang pungsod. Ipagman sa ring kung wala sang malain nga intensyon, wala man sang dapat kadlukan ang pagprehistro sang SIM card. Ako support kami ni sa amo ni nga bill ng man requiring naman nga kung magbakal ka sa imong SIM card, you have to may mga requirements na dire to yung identity mo. Certain so may mga police clearance ka or any identification may. Si 303 Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nagapadayon ang mga operasyon sang mga kapulisan sa syudad sang Bacolod batok sa illegal gambling. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa Bacolod City Police Office, mayara sila sa nabaton nga one-time big-time nga operasyon batok sa illegal nga sugal sa syudad sang Bacolod. Suno kay Martir sa ginpatigayon nilang operasyon, mayara na sila sa nadakpan kag napasakaan naman sang kaso. Ginpahayag man sa City Director sa BCPO nga mayara na sila sa nabaton nga dokumento nagikan sa Philippine Charity Sweepstakes Office o sa PCSO nga ginhatag sang koridor sang Small Town Lottery Bookish nga nakasaad nga mayara ang mga ini sang lisensya apang ang syudad ang nagapayag nga hindi ini lisensyado. Suno kay Martir apisar nga may nabaton sila nga dokumento nagapadayon ng ilang kampanya batok sa illegal nga sugal. Part yes, campaign sa amon sa illegal gambling, always kami ga-conduct one time, big time, ga-focus gid sa mga bookies na bla. And damo man ta nadakpan, in fact, nga iban gani, ginadakpan na, reklamo kay nga ako nung ginadakop sila, nga illegal man sila. Ilang kay, anyway, ma-operate lang kami, dala na kung sinong nadakpan, may internisan pag hindi kami kapi sa mga, pag kulang abot, kanang corridor ni nila, ari pag idire. But anyway, ga-operate man kami gapon, illegal gambling bumudan. Nabatian si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. 32 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon sa dugang pinaton sa ring nga mabalita, nagparangat sang reklamo ang isa ka person with disability sa PWD nagikan sa Castiliana, Negros Occidental matapos sa ginaligar nga ginbuhinan ang 1,000 pesos ang ayuda sa ring nga nabato nagikan sa Department of Social Welfare and Development. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Julbert Alvarado, ginaligar sini sang nagtagtaganay sang PWD assistance ang disability sa Bano sa Castiliana na aligaw kon ginaligar sini nga una nga 500 pesos lamang ang yatag sa iya suno sa personnel sa Department of Social Welfare and Development nga si Renante Blando. Apang nagreklamo ini nga 500 pesos lang ang nabato niya sa baylo nga 3,000 gani gin dugangan ini sa 500 sa tub-tub nga mag 1,000. Apang ginabala niya ini ang in charge nga magreklamo ini sa Bombo Radio gani sang nakapauli na siya gin dugangan sang 1,000 ka pesos kag daglabot na sa 2,000 ang nabaton sa niya. Suno kay Alvarado ang 1,000 ka peso sa wala gid sini nabaton bagod nga naligar niya nga tungaon sa mga nagpanagtag sa ayuda bilang bayad sa ilang overtime. Gipagman sini nga 500 pesos lang ang unang ginhatag sa iya bagod mayara siya sang ayuda ganagikan sa opisina sang congressman. Wala man ni Alvarado gingasto ang 2,000 pesos nga ginhatag sa iya agod maipakita ini sa tion nga pangitaon ang pamatuod nga inilang ang ginhatag sa iya. Ito, di gusto. 1,000 yun dismil ako. Ito ang terma ng dismil. Kaya ko ang dismil na. Kung ano karta kayo para dito mo, hindi para dito. Police balay. Pag police balay mga 4-5 guro nang kita ko sa balay. Nga, tinggal ibig. Nakaw mo niya. Ito ka taga sa klipong yung dismil ko ako. Tamo ko lang. Pag gusto ko matap na ba yung tawag na numaliya dahil. 1,000 dahil. O 1,000. Kaya ilagay dahil sa dismil. Napatihan si Julbert Alvarado, isa ka PWD nga nagreklamo sa istasyon sang Bombo Radio. Kag sa katapusan nga balita, dako pang isa ka persona sa ginpatigayon nga bypass operation sang Silay City Police Station sa Abad Santos Street, Barangay 5, Silay City, Negros Occidental sang Setyembre 19 tuig 2022.
Ginkilala ang nadakpan kay Russell Aquino, 52 anyos, kasado kag residente sa Antila Subdivision, Barangay 5, Silay City. Nakuha sa paginakop sini ang napulp ka heat seal transparent plastic o napulo ka heat seal transparent plastic sachet sa nga suspected siya kalakip ng buy-bust item, coin, purse, cellphone, kag motorsiklo. Ang nakuha ang suspected siya ginabanta nagabugat ng 11 grams kag may estimated market value nga 74,800 pesos. Nakaunong na sa karon si Aquino sa Silay City Police Station kag magapakatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang dakop man ang duha ka persona sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Bacolod Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Kilala mga arestado nga sanday Romilito Esio, 32 anyos, kag Geno Dadias, 22 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa mga ini ang siyam ka sachet ng suspected shabu, kalakip ng buy-bust item, isa ka coin purse, kag 1,500 pesos nga buy-bust money. Ang nakuha sa nga suspected shabu ang nagabugad sang 5 ka gramos, kag ginabanta nagabalor sang 34,000 pesos. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 35 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Ato na napanabalikan aton sa ring mga headlines. Incumbent punong barangay sa Barangay Sefrinia, Bacolod City, pabor sa postponement sa barangay kag SK elections. Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran gindesignar bilang acting mayor, samtang yara si Mayor Albi Benitez sa Estados Unidos. Hagna nga nagatukod sang Negros Island Region yara na sa first reading sa Kongreso. Bacolod City Police Office nagapadayon ng operasyon batok sa illegal gambling. Lapit sa 75,000 nga balor sa illegal nga droga na confiscar sa buy-bust operation sa Silay. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa ring Christmas countdown, 95 dias na lang nabilin, Pasko na. Kagami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papunang pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag stand by na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Dennis Robica sa ato sa ring Bombo News Analysis. Ngagin padala sa isa sa mga kontatag para mati isang Bombo Radio Bacolod. Girigin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Kagulangan. Kagulangan ang naghalawan. Sanglit mga kakahuyan ang nagkalawagtang sa mapintas nga kamot sa mga tawo. Ginpasulabi ang makakwarta sa dako. Kaingin kag iligal laging sila wala makaluwas. Pati mga layaw nga kasapatan ang nagtalas. Mga tuburan ang mahimo nga magamala. Dako nga kalitan sa aton watershed area. Gobyerno ang nakamarasmas sa sitwasyon. Gani plano ang ginhumlad sa gilayon. Agud nga hindi kita mawadaan sang tubig sa palabuton, mga kahoy liwat nga itanom. Kagulangan nga ginkamasaan ang mangin balo sa aton sobra nga makatalagam. Kung sa tubig kita ang iya pagadigutan, tanan kita mahimo magkalawagtang. Samtang hindi pa ulihi ang tanan, pagpatubo liwat sa mga kakahuyan sa kagulangan dapat tutukan. Ini ang aton pag-aamligan. Hindi nga pagkatapos tanom, ini ang pabayaan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Nestor Herbias sang Bago City, Negros Occidental. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
rutina nga makita sa itlog